nagbisita man si Vice President Sara Duterte sa haya sang pila ka mga biktima sang magnitude 7.8 nga linog na nakaapekto sa Mindanao. Personal nga nagpakig-unong si Duterte sa pamilya sa mga napatay kag naghalad man ini sang pangamuyo. Nag-abiso man ini nga mangin preparado gid bangod wala na mahibaluan kung saan o mag-aabot ang linog. Nagatag naman ang Vice Presidente sa mga food bag nga may unod nga bugas para sa mga senior citizen, person with disabilities, solo parents kag mga mangunguma kag mga manugpangisda bilang kabahin sa Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies Assistance Program. Ginpangunahan man niya ang pagbukas sang pop-up exhibition sang Office of the Vice President nga nagapakita sang kasaysayan kag kontribusyon sini bilang Vice Presidente sang pungsod. Antes sini nagpadala man ang Southern Mindanao Satellite Office sang Office of the Vice President sa mga food truck para makahatag sang mainit nga pagkaon sa mga first responder kag rescuer kag sang mga sako sang bugas, pagkaon kag iban pa nga relief goods para sa mga naapektuhan sang linog.